Don't forget to like, share, and subscribe. Ang ginahimura mo nga programa para inising ito ng tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Ay, kasubo sa nga akon kabuhi. Bisan anuhon ko. Ay, dawala gid kuya tsansa kay Katrina. Budlay kon tigulang ka na kay daw hindi ka gid magustuhan siyang huben. Pero siling sang akon apo nga si Ariel Mar, magustuhan lang ko kuno siyang huben kon damo ko kwarta. Ang importante, librehon ko yan ni Migo ko Rodolfo siyang kape. Tapos, malagaw ko to kay Toto Ryan. Makuha ko to siya siyang isda. Total, dodamo to kunong produkto ya. Basi, pwede naman ko to kautang. Kung ako imo pilion, hindi ta ka pagpahibion. Kung ako imo pilion, sigurado ikaw mali pa yun. Oy, mas kubado, are kagali. Ay, hululoy yung. Anong ginapaligban mo di man? Nagalibog ang ulo ko. Kay, ato balang ginbasa ko sa imo nga sulat? Ang ginhambal ni Katrina sa imo? Oo. Ay, wala gid siya siyang gusto sa akon siguro. Hindi bala nagambal siya nga may gusto siya kuno sa imo, galing kay wala siya may imo. Kay layo gid kuno inyo nga edad nga duwa. Hindi gid kuya kaya ipaglaban. Kabalo-kalo. Mas kubado? May mga bagay nga tama sa pakiramdam, pero mali sa panahon at pagkakataon. Aba? Daw piho ka maghugot ba? Kamusta ka mo ni Rose? Aha. Kuwanlo. Nagapangita gani ko sang ideya kung paano ko mabihag ang tagipusoon ni Rose kay do si John Roy gid ang gusto ni Roslyn. Ano? Sige halang pangaluyag mas kubado Kaya mo na balang siling nila, samtang nagadugay nga ilig sang tubig, magahumok gid ang bato. Ay, hahay. Mas kubado? Lo? Hambala si Rose. Ngano lo? Rose, higugmaalang ko gamay, kay ako nang bahala magpadako. Ay. Ara, nagaring ng cellphone ni Catherine. Hello, Catherine? Hello, Daniel. Kamusta ka na? Okay na ako. Ikaw? Okay lang. Gaano ka na subong? Ari, nagapaminsar sa imo. Wow. Nga daw nag-iikong tingog mo, haw? Kay balo ka. Ari diri si mama kay si papa sa balay. Ari ako diri subong sa CR. Tingala ko man. Oo. Pasensya ka na. Nagapasalamat gani ako Kaya bisan mabudla yung sitwasyon mo, pero nagapaninguha ka gid agud nga makaistorya kita. Oo naman. Palangga ko abi ikaw Kagpalangga ko man ikaw.
Sa tuod lang, Daniel. Nahadlok man ako nga. Basi may makahibalo nga nag-istorya kita. Apang, Ako, nahadlok man pero nagapangibabog idabing kahidlaw ko sa imo eh. ginahidlaw man ako gani sa imo. May pa siguro. Makita na kita eh. Ha? Paano? Maakig si mama kag si papa mo kung may balaan ini. Hambalon ko lang sila nga. May project kami sa ako ni classmate. Kinanglan namon mag-obra sang project. Kag dapat videohan ini. Kag, Hindi na kinanglan, Catherine. Okay na sa akon nga nag-istorya kita. Mabudlay na nga may makahibalo nga nagatabuay kita. Mas mayo na lang ini nga kita lang nga duwa na yung nakahibalo. Ang importante, ay importante may komunikasyon kita. oo, Balangga mo kita ko, no? oo naman. Hindi ako gusto nga hambalon ka sang iban nga ikaw pa mismong nagatabo-tabo sa lalaki. Catherine? Nagaano ka dira sa CR? Ma? Nagaamo buon, ma? Ay, Panso, naano ka? Ay, Nga nagapangasubo kay mo diya? ay Josie. Nagalibog ang ulo ko. Ay, kag nga naman. Daw halos bisan din lang. Mabalitaan ko na lang daw kadamo na gid siyang nagakalamatay. Ay. Kay balo ka, Panso, ang tahoy at siyempre, umalagi laman kita diya sa kalibutan. Amo na gani nga tungod kay umalagi lang kita diri. Maghimo kita sang maayo. Kag magpamati kita sang kamatuoran. Magtuon kita sa Bible. Amo na gani. Pero nanutaran ko bisan sa Facebook. Bisan diri lang sa aton barangay. Do kadamo na gid sang nagakalamatay. Ay, amo na gani, Panso, nginakulbaan ko eh. Kag nga naman. Kay kapala inom nga daan si imo sang soft drinks, kag kapala kaon si imo sang karne. Basi blahaw. Amo na gani, Josie. Sang tang-ari pa kita diri sa kalibutan, hindi kita maglikaw. Dapat kita magpamati sang maayong balita. Ay, abaw, may babae nga naglabayo. Ay, kagwapa ba? Josie, dali lang ha, dali lang. Ay, kag diin ka naman makadto, Panso. Sungdon kong babae ngay na. Kag mano ka na siya? Sugiran ko lang siya sang maayong balita. Ay, abaw ka naman, gali kung nagasumba ka, no? Kay, do, balhason ka gid. Dali lang, mauntat ko na sumba. Do, nag-chat si Miloy, we. Abaw, Lola. Grabing exercise mo Ay, Catherine, apo. Kabalo ka, patahom ko sang lawas ko. Ha? Nga alaw? Kay, nag-chat sa akon si Miloy nga makadto sa likuno. Ay, abaw. Lola, tama na nanay. Mamahawan na kita. Ha? Mamahaw? Ay, hindi ko. Nga alaw? Diet ko eh. Rose, salamat kid kali ha. Jan Roy? Sa pagupod mo sa akon di.
Siyempre, maupod din lang ko si mo kay may libre nga pamahaw. Tarsa kagit bala mo. Abi mo, sa tuod lang. Mamatsyagan ko ako na ang pinakaswerte nga lalaki. Nga aman? Kay nakaupod ko ang isa ka matahong nga babae pareho mo. Abaw. Daw ginabola mo naman ko. Jan Royal. Wala. Hara, malapit na lang kita sa restaurant ko. Preparar na? Napreparar sa pagkaon? Hindi. Preparar mo yung nagbayad mo eh. Hay, kadamo sa mabalak laundry sa mall. Galing problema ko kay wala man ko sa inong bakal. Base bala makasalapay ko di karon itlog kag mabuka. Ahay, way di ko sini karon sa inong bayad. Bah, hindi. Ang malabay diri sa ako na to bang. Ito si Rosa. Okay. Bah, si John Roy kag si Rose. Mapalipod ako diri. Hindi nila ako makita. Uktan na gali sila. Salamat, Jan Royal. Wala problema. Basta ikaw. Kasakit. Tumagwa ang tagipusoon ko sa dughan ko, ha? Okay. Kasakit sa nabatsyagan ko. Nagdaselos ako.